Nagbaliskad ang pick-up matapos ini maglapaw sa talamnanan pasado alas 6 kagabi sa barangay Ginobatan sa Banwas ng Leganes. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Lieutenant Ryan Orleans, Deputy Station Commander sa Leganes Police Station, ginpahayag sini nga ang pick-up ang ginamaneho ni Rolando Libuna, 39 anyos kag residente sa barangay Gihaman sa nasambit nga banwa. Dugang pa sini nga gidalasa ni Libuna ang isa ka kamalig sa talamnanan kag didto nagbaliskad ang pick-up kung sa diin napilpilan si Joseph Hiro, 19 anyos kag tumandok sa nasambit nga lugar, kag nakaangko naman sang pila si Huberto Gallo, 56 anyos. Gilayon niya gindala ang driver sang pick-up sa Iloilo Provincial Hospital sa Banwas ng Pototan kung sa diin nakaangko nini sang pila sa nagkalain-lain nga lawas, kag para ikumpirmar kung yara ini sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Gindala naman sa Metro Iloilo Hospital Sanday Hiro Cagallo para mahatagan sang nagakaigo nga pagbulong. Sa karon padayon pang investigasyon sang Leganes Police Station sa nasambit nga insidente. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.